kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Vaccination card ang amat-amat na nga i-require sa mga commercial establishments pati na sa mga mall inibilang pagsunod sa executive order kag ginpagawa sa alkalde sa Bacolod subong nga adlaw. May bukas pang amusement arcade sa Sininga Mall pero kutob lamang sa 12 years old pasaka ang nga fully vaccinated kag may vaccination card o kung digital vax certificate ang pwede makasulod. Amat-amat naman nga nang himos para manirado ang pila ka mga kids playground sa mall bangod temporaryo anay nga wala gintugutan nga magbukas sandig sa pagsulundan sang Interagency Task Force kag sa executive order ni Mayor Evelio Lunardia karon nga napaydalom sa Alert Level 3 ang Bacolod sumugod subong nga adlaw tubtob Enero 31. Sa executive order, mga fully vaccinated lamang ang sarang makasulod sa mga commercial establishments kag limitado sa 30% tubtob 50% ang venue capacity depende kung indoor o kung outdoor ang venue. Gani ang mga drivers ng isa ka construction firm nakibot man sang ginpangitaan sila sang vaccination card sa mga security guard sa ilang pagpadulong sa vaccination center sa sulod sang mall. Ginpatag naman sa tagdumalahan sa mall nga wala man nila ginapatuman ang no vaccine no entry. Sa baylo, ilang man ginahaylo ang mga wala pa mabakunahan nga magpabakuna na sa vaccination center. Vaccine card. Kung din ka makadto pa mangkuton sa kung din ka makadto, vaccine, no, kita ang vaccine card. Okay mo lang sa inyo nga muna sa sistema ta subong. Okay kami mahimo. Biskan sa Uli kami makabaksin, uli kami